Sipalay. Patay ang ginapatihan assets ng Sipalay Police Station matapos inigin luthang sang wala pa nakilalaan nga motorcycle riding suspects sa Camp Valdez, Barangay Mambaruto, syudad sang Sipalay takna alas 2:30 sang hapon sini nga Miyerkules. Ginkilala ang napatay kay Jomel Espora, yara sa legal nga pangidaron kag residente sang Barangay 5 sa nasambit nga syudad. Suno sa inisyal nga investigasyon sang kapulisan, magabiyahe sa National Highway sakay sang XRM nga motorsiklo ang biktima, kaupod ang backrider sini nga ginkilala kay Roger Fajardo, 23 anyos, sang ginbalabagan kag ginpaarakan sila sang luthang sang wala pa makilalaan nga mga suspect. Nakaangkon man sang kapilasan si Fajardo. Dead on arrival sa hospital si Espora samtang padayon nga ginabulong si Fajardo. Tigulang nga pasahero sang bus, ginpukaw sang konduktor, wala na makamuklat. Nagtaliwa ng isa ka tigulang nga pasahero sang series bus nga nagabiyahe Dumaguete padulong Ayungon sa Negros Oriental sinila nga Miyerkules sang hapon, Disyembre 14. Ginpukaw sang konduktor ang tigulang apang wala na ini nakabugtaw. Suno sa saksi, wala sang may nakita ang identification card sa biktima. Splash Park sa atubangan sa Bacolod City Government Center nagbukas na. Magabukas na sa publiko ang Splash Park Bacolod sa atubangan sa Bacolod City Government Center sa Barangay Villamonte, syudad sang Bacolod. Ginpatigayon ng soft opening sang Splash Park sini nga hapon, Miyerkules, Disyembre 14. Makita diri ang water park, cottages kag iban pa. Air supply magabalik sa Pilipinas. Magabalik liwat sa Maynila ang soft rock duo nga air supply para sa ilan na talana nga konsyerto. Ang The Lost in Love Experience Tour sang air supply ang patigayunon sa Newport Performing Arts Theater sini nga Disyembre 15 tubtub 16, 2022. Padayon lang ang magpamati sa DYQU 103.9 Radyo Bandera Suite FM Bacolod. Mag-follow kag mag-like sa Facebook page Radyo Bandera Bacolod City /Negros Occidental para mangin updated sa mga balita. Bantayan ang masunod nga Radyo Bandera News Break las 10 sang gabi. Nagikan sa Radyo Bandera News Center, ako si Kabanderang Sheila Hilera. Nagabandera sang matud nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Negros. Radyo Bandera. Radyo Bandera Sweet FM 103.9. Wow! May puso! E3 Bio. Ako si Gabriel, nagalibogin ang akong ulo kung paano magpaniwang kaya wala na tayo mag